Naglabot na sa 20 ka temporary operators permit ang ginpagwa sang Land Transportation Office 6 sa pila ka mga driver sa syudad matapos nga ini amo ang mga unlicensed kag unregistered. Sa interview sa Bomba Radio kay Marlon Ticao, ang area in charge sa LTO 6, iya ginpahayag nga delikado gid nga wala sang lisensya ang mga motorista bangod nga nagapatimaan ini nga wala man nakahibalo sang insakto ang isa ka driver sang mga layi o kun pagsulundangan sa karasada. Pahayag ba niya nga nagpatigay man sila sang inspeksyon sa Ceres Terminal sa Haro, agod nga malantaw kunyara man sa maayo nga sitwasyon ang bus antes pa ini nga magbiyahe. Suno kay Ticao, wala man nila ginapahanugutan nga magbiyahe ang unit nga wala nakalabot sa standard sang LTO. Nagpahanumduman ini sa mga public utility vehicle kon PUV drivers nga kinahanglan gid nga unahon gid kag paminsaron ang safety sang ilang mga pasahero kag indi lang ang ilang ginansya sa sulod sang isa ka adlaw. 20 nakati-office nga gin-issue sa mga violators, mostly unregistered kag unlicensed nga mga drivers. Ang bot silingon niya wala ka lisensya, bot silingon wala ka hangop sang patakaran sa dalan, no? Way ka kaagi nagtuon kung paano mag-drive sa insakto. Bisan ano pa ng skills mo, pero kung ang laws, no, ang traffic laws ta hindi mo mahangpan, hindi ka kabalo, delikado ka man gyapon. Kung may isa na daw nga essential nga maikisan, hindi ta pagbalakto ng bus, dapat na panudumon tagid una ang safety, hindi lang ang ginansa.